Yeah, since today is a Father's Day, abi pagpauway balaanay, pungko balaanay tayo relax, chill. Hindi mag-pressure, o hindi pagtaga isang pressure na kaugalingon mo balatay. Pungko balatay, kay kami ang mag-auyat sang silhig. Kami ang magaluto. Kami magapanghugas ang pinggan. Kami ang manilhig. Kami ang manglaba. We, may mo nyo na ayan. Di ba? Bilang regalo sa aton nga amay subong nga adlaw kamati mga kaaksyon. Ining mga amay masilig naton nga ang haligi sang aton nga tahanan. Amo gani siyang masilig naton nga nagapaninguha. Biskan pa paano ya. May madala dira sa aton nga balay sa nga 1 ka kilo nga bugas, no? Simple nga sudan. Kay ti krisis subong ano. Biskan pa paano mga kaaksyon, natinguan sang aton nga amay nga kitaya makakaon 3 ka beses sa 1 ka adlaw apisar sang aton ginaatuba nga krisis nan. May ara pa gani ko kaisa mga kaksyon Nabala sa mga sa inyo makita social media inang kanon na gid sang amay nabala nga inog hamal niya na gid nga pagkaon ihatag niya pa sa iya nga bata. Kamanti amo niya kapalangga ang iya nga bata nan. So remember the role sa imo dira nga amay subong adlaw. Ti ikaw bi dako na subong ano pero wala mo makita kag wala mo mabatsagan sang gamay ka pa no. Kung ano ang pagpangabudlay sa imo dira nga amay nga pag-abot dira sa inyo nga balay wala dala awayon sa imo nga nanay. Ang siyempre kung isang dudahan pa no. Nga pag ko lang nagpuli, ha? Alauna na siyang aga. Amo pa na pagpuli mo sa balay. Daw alas 5 mo isang hapon ang out mo. Gali si tatay niya, nag-sideline pa bilang waiter sa isa ka restaurant, ano? Before pa nag-abot rin pandemic. Dudahan, di ba? Abe. Ubahan na ba ang imo bing putos sa idalo ba kasi mutan ko. Nga, amo pag ginayam. So muna mga kakson subong nga adlaw pasidunggan naton ang aton nga mga amay sa Father's Day which is June 20, 2021. Kag syempre para pag-istoryahan mga kakson ang Father's Day today, ginatabyo ko ng saliwata sa Happy Father's Day ang aton diri mga upod sa Action Radio ha. Happy Father's Day kay Action Felix Campaniel. Ay guys, subong bugtaw na subong nga aga, no? Action Felix, bugtaw ka na dira. Okay ka lang da. Basi hindi na kape yung ginauyatan mo, ha? Ano na, may ice, may tubig, lakot. So sa liwat, Happy Father's Day kay Action Felix Campaniel. Subong man kay paring Ruben Tampos ang LTO. Kagawad Eric Magbanwa, Action Artay Hupon, Action Brian Borden, Action Marlon Hirovea, Action Nixon, ang ara man sa aton nga patrol subong nga aga. So anyway, para pag-istoryahan mga ka-action, ang Father's Day today, din ba lang una nga ginselebrar ang Mother's Day o ang Father's Day? Sino bala ang o diin bala gin pattern ini ang Father's Day? Well mga ka-action, para tagaan ka mo siya nga gabay nga background. Actually, ang Father's Day ang ginsunod lamang or gin pattern sa Mother's Day. Pero antes ang tanan, ang Father's Day mga ka-aksyon, ang isa ka holiday celebration na para pasidunggan ang mga amay kag mga tawo nga nagatindog bilang amay pinaagi sa ilang nga obligasyon sa pamilya kay manti ginabuhi nila mga ka-aksyon Kay manti hindi man buot silingon nga ang Father's Day para lamang sa mga lalaki nga may ara sang bata, di ba? Kumbaga pa do nakabuo sang bata, masilig naton nga siya amay, di ba? Pero may ara man sa mga lalaki nga wala sang bata pero ginatindugan o ginahimo niya ang mga responsibilidad bilang isa ka amay, di ba? Mabutang nato bi, maging palangga siya nga babayi.
Ining babae gani may ara na siyang duwa ka bata pero hindi siya ang biological father. Pero apisar mga kaksyon nga hindi iya bata because of true love, ginbato niya ang babae kag ginaccept niya or ginkabig niya ng duwa ka bata bilang kaugalingon niya nga bata, di ba? Siya ang nagtinguha, nga masuportahan dira ang iloy siyang bata, di ba? So muna, masiling naton nga siya ang amay, di ba? Amay sang duwa ka bata. May araman gani mga kaksyon nga butang ta siya ang subang lalaki o siya ang bata nga lalaki dira sa pamilya. Napatay ang amay niya, iloy ang nabilin, ang iloy wala siyang obra, apang ining subang o ang bata nga lalaki nga ni ang nagatrabaho para mabuhi ang iyang pamilya. So muna mga kaksyon so happy Father's Day sa mga tao nga nagatindog bilang amay sa kada pamilya. Kag syempre sa mga tatay man sa kada pamilya. So sa mga Katoliko nga pungsod sa Europa mga kaksyon, ini siya ang ginaselebrar March 19 bilang Saint Joseph's Day sa dupang Middle Ages sa Estados Unidos. Ang Father's Day ang gitukod ni Sonora Smart Dodd. Kag ginaselebrar kada ikatatlo nga Domingo sang Hunyo, kag first time ini mga kaksyon ining Father's Day nga gin-celebrate sadtong tuig 1910. Ang selebrasyon sang Father's Day mga kaksyon ang ginaselebrar sa lain-lain nga petsa sa diin man nga rehiyon kag anuman nga relihiyon sa bilog nga kalibutan, ini para pasidunggan ang tanan nga mga amay sa bilog nga kalibutan. Ang Father's Day mga kaaksyon ang ginakilala bilang public holiday sa Lithuania, kaiban pa nga parte sa Espanya, kag subong man sa Italia hasta tuig 1977. Ang national holiday naman sa Estonia, Samoa, parehas man sa South Korea, kung sa diin ini ang ginaselebrar bilang Parents' Day. Ang holiday mga kaaksyon, nagapasalamat or pagpasalamat sa parehas nga selebrasyon para pasidunggan ang mga miyembro sa pamilya, parehas ang Mother's Day, Siblings Day, kag Grandparents' Day dito sa South Korea. So ari mga kaaksyon, ang sabat sa aton kagina nga pamangkot, kundiin bala ang una. So kagaina ginmensyon naton nga ang Father's Day ang nakapattern sa Mother's Day. Ang Mother's Day mga kaaksyon, ini siya ang gintukod or gin-establishar ni Anna Jarvis. So if you can remember, gin-discuss nato nagligad ining si Anna Jarvis nga gusto niya nga pasidunggan ang tanan nga mga nanay. So ini siya ang natabo mga kaaksyon sadtong 1907 ang Mother's Day. Pero ang una nga selebrasyon sa Father's Day, ini siya ang June 19 tuig 1910. Di nag-attend to mga kaaksyon si Sonora Smart Dodd sa isa ka sermon sa simbahan. Kag nabatian niya nga ginapasidunggan ang tanan nga mga iloy. Dito sumunod siya paminsaron nga pwede man pasidunggan ang tanan nga mga amay sa bilog nga kalibutan, especially sa Estados Unidos. So siguro, I guess mga kaaksyon, base pala doon, dirigin pattern, ang ladies first, di ba? Amo na ka mga linya bala. Ito yung unang Mother's Day mo. Tapos sumunod ang Father's Day. Kaya mo naguro nga, ladies first. Naguna, anay mga nanay, di ba? Pero pratagaan ka mo mga kaaksyon sa gamay nga background kung sino bala si
Sonora Smart Dad ang nagtukod sa Father's Day. So amo na siya makaka-action sa inyo makita diri sa atong Facebook Live. Amo na siya si Sonora Smart Dad. Kaga syempre ang lalaki nga ila sa isa ka picture nga upod niya sa tuod dira, amo ina ang iya nga amay nga gusto niya pasidunggan. Kay manti anom sila ka mag-utod sa pagbunag sa iya nga iloy sa ikaanom nila o sa ikaanom nila nga bata, ang iya sini nga iloy ang napatay. So sa anom sila ka mag-utod, ang iya sini nga amay ang nagtindog bilang single daddy o single dad, ano? So ginbuhi niya ang iya mga kabataan matapos magtaliwan ang iya sini nga asawa. So amo na ang small background sa iya nga amay. So ari si Sonora Smart Dad ang ginbunag sadtong February 18 tuig 1882. Nagtaliwan sadtong March 22, 1978. Kung ari ni siya sa Pilipinas mga kaaksyon na abtan yagid ang martial law, di ba? Kaya tinapatay siya 1978, di ba? Ang martial law 1972, no? Naabtan yagid. So, ang responsable sa pagtukod sa Father's Day, siya ang bata sang anay American Civil War veteran na si William Jackson Smart. So, munang amay niya, isa ka American Civil War veteran. Ang Father's Day service ang ginhiwad sa tong July 5 tuig 1908 mga kaaksyon sa West Virginia ini para pasidunggan or i-honor ang mga tatay nga nagkalamatay sa Monongah mine disaster. Ang si Sonora Smart Dad ang ginkilala nga founder sini nga nang inopisyal nga American National Holiday. Ang ginhalinan sini amo to istorya ko sa inyo. Nabatian ni Sonora Smart ang sermon sa sulod sang simbahan na parte sa Mother's Day sa Central Methodist Episcopal Church. Nakabatsag siya nga kung ginapasidunggan ang mga iloy, pwede man nga pasidunggan ang mga abay. Ginkantuan niya ang Spokane Ministerial Alliance kag nagsuggest nga ang Father's Day hiwaton sa birthday sang iyang amay which is June 5. Amo nga naging propose ng mga kaaksyon kaya dapat isilibrahon sa mga tao sa bilog nga Estados Unidos or sa bilog nga kalibutan nga ang Father's Day sa petsa sang petsa nga June 5. Amo na dapat ang adlaw sa pagselebrar sa Father's Day. Pero mga kaaksyon, ini siya ang wala ginaprobar. Ang petsa lang pero ginapprove na ang selebrasyon o ang okasyon mga kaaksyon. Ginpili sa alliance ang ikatatlo nga Domingo sa kada bulan sang Hunyo. So ang unang Father's Day mga kaaksyon ang gin-celebrate sa tong June 19 tuig 1910 sa Washington. Pero ang selebrasyon sang holiday ang daw nadula. Kasi amo to guro mga 3 years o 5 years nga pag-celebrate sang Father's Day mga kaaksyon. Medyo do nagnubo ba lang? Do nag-decrease ang appreciation sa mga amay. So I guess siguro isa man diri sa mga rason ang paglapta sa Spanish flu isa na dira, di ba? Kag syempre mga kaaksyon ining World War I. So nangin busy ang mga tao, kag syempre ang mga amay do wala bala siyang tiyempo nga mag-celebrate sang Father's Day kasi busy ang mga tao. Kasi sang una mga kaaksyon away diri, away dito, di ba? Pabakod-bakod yung nasyon mo. Kung sino dira yang mahilig yung bang bomba, di ba? Kag madamo dira siyang biktima ti sikat nga nasyon, di ba? So muna away diri, away dito. Grabing inaway mga kaaksyon. So amo na sadtong 1966
si Presidente Lyndon Johnson ang nagpirma sa presidential proclamation nga nagadeklara sa ikatatlo nga Domingo sa kadabulan sang Hunyo nga Father's Day. Magaling ito yung mga action proclamation, di ba? Kag prior to that, hindi mantanan nga mga estado sa Amerika ang nagaselebrar sa Father's Day. Kati, suno man sa mga Amerikano sang una, hindi mantanan, di ba? Sa kada estado, nga dapat itaning pasidunggan tanay ang mga Iloy lang, di ba? Di ang mga amay man, di ba? Mo man ang hambal sa iba, mo man ang hambal sa mga kalalakihan, nga ka mo lang, dapat tanay kami man, di ba? So muna, siguro may mga pagpati man ang kada isa kag isa. So 1972 mga kaaksyon, si Presidente Nixon ang nag-establishar sang permanente nga national observance sang Father's Day sa kada ikatatlo nga Domingo sang Hunyo sang kada tuig. Si Sonora Smart Dad ang ginpasidunggan sa Expo 74, the World's Fair sa Spokane tuig 1974. Siya ang nagtaliwan matapos ang 4 ka tuig sa edad na 96 kag siya ang gilubong sa Greenwood Memorial Terrace dito iya sa Spokane. So muna mga kaksyon, ang background kung nga kita ang nag-celebrate sang Father's Day subong nga adlaw. Di ba? June 20, ikatatlo nga Domingo sa bulan sang Hulyo, pasidunggan naton ang haligi or ang tatay sang aton panimalay. So kanami mga kaksyon, na bala ma-remember mo kung paano bala o din bala nagsugod ining Father's Day. Galigiti ang Estados Unidos mga kaksyon, isa sa masilig naton nga powerful nga nasyon sa bilog nga kalibutan. Ag syempre, isa man sa ginatawag naton nga influential. So kung ano dito ang gina-celebrate sa Estados Unidos, for them, gina-celebrar man diri sa Pilipinas. Ag syempre, if we can remember, kita mga kaksyon ang ginsakop man sang Amerika, di ba? Matapos ang mga Kastila or Espanya or mga Espanyol. So sa ginsakop kita sang Amerikano, mga kaksyon, kung ano man ang ila dito yung ginaselebrar, of course, ginaselebrate man diri sa Pilipinas. So muna, if we can remember again, ang aton nga Independence Day, June 12, di ba? Ina ang gindeklarar ni Presidente Emilio Aguinaldo. Apang ini siya ang gin-island, di ba? Kag ini siya ang nangin July 4 until such time nga ginbalik ini siya sa June 12 nga Independence Day celebration diri sa Pilipinas. So mga kaksyon na muna ang aton nga background. So gani sa liwat sa tanan nga mga tatay, Happy Father's Day. Magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Good morning mga kaksyon. Nagabalik kita sa liwat sa aton diri nga programa, Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. And this time mga kaksyon, magatamyaw kita sa aton diri nga mga nagkomento or sa aton mga viewers diri sa aton nga FB Live. Unahon naton si Alex Fuentes. Good morning! Bo, aga pa nagabugtaw. Happy Father's Day sa imo Alex Fuentes. Kag sa tanan dira ka mga tatay sa liwat, Bo, aga pag siya tuod. Joshua Sagaysay. Good morning, sir. Monitor lang kami diri sa imo program. Okay. From Purok, Cantagap, Barangay Uringao, Kabangkalan City. Greet ko lang sila Cherry May, kag Cheryl, Cherry Ann, Mama, kag Papa, nga nagakatulog pa sila. Good morning. Okay, good morning man sa imo sa liwat, Joshua Sagaysay. And Ronaline Nicor. Good morning, Action Red. Same to you. Lynn Lejomen. Good morning, Tito Red. Happy Father's Day lang da kay retired SPO3 Edwin Minjola. Okay, happy Father's Day. Also, hi and happy Father's Day kay Henry Antonio
Foscablo, Sang Isabela. From Connie Bacosa, Foscablo. Vanessa Bayo, Boaga, Panagbugtaw. Good morning! Dira sa may US, good morning, good afternoon. Dira sa US, Happy Father's Day. I love your program from Minnesota State. Thank you, Vanessa Mayo. Keep safe kita. Yuna Hilado, Ari, good morning. Happy Father's Day. Isa man sa mga upod ko before sa Ubiquity, si Yuna. Good morning, Yuna. Si Kimay, Happy Father's Day, Bo. Aga man nagbugtaw. Siguro ba si mabike-bike naman yan, no? Kimay Ambino, good morning sa kay Manong Mario Dira Ambino, sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania. Happy Father's Day dira sa imo. And good morning man sa kay Manang Charlie. Okay, Erlinda Salgado, good morning. Red Salgado, Happy Father's Day sa imo. Thank you. Kag sa tanan dira ka mga tatay, Happy Father's Day. Si Sario Abitong, Bo, grabe. Tagawad lang. Happy Father's Day dira sa imo, Cesar. Mo aga man nagbugtaw para magpamati sa atong nga programa. Madamo ka salamat, si Sario. And Von Panizales. Good morning. Good morning, Negros Island, and may God bless us all always. Happy Father's Day. Thank you, Von Panizales. Mileli Oligo, good morning. Good morning, Red Salgado. Happy Father's Day. Madamo ka salamat, Mileli Oligo. Okay. Teresa Luxin, good morning, Action Johnny Tango. Happy Father's Day. Monitor lang kami diri sa Kuwait. Salamat. God bless. Thank you so much, Teresa. Okay, Mileli Oligo. Andresa Urbano, Happy Father's Day to all. Okay, Andresa, thank you. Bodge Madalag, Happy Father's Day. Bo, grabe, isa man ini sa masilig naton nga mapisan, bo, gapainit man, nagapaulan. Isa sa mga bitaw naton dira nga enforcers. Bodge Madalag, good morning. Elias Bandada, good morning, Happy Father's Day. Mileli Oligo gapatamyo gid kagawad Timay kag Bonet Lubaton sa Mambulak Silay. Thank you so much, Mileli Oligo. And Emmy Esmeralda Dolido watching from Hong Kong. Jonah Sarmiento, Happy Father's Day. Tatay and Maybana, love you. So mga kaksyon again, kung kamo dira may mga greetings, griton nyo ang inyo dira nga tatay, ang inyo dira binga utod, comment na kamo diri sa itong Facebook Live, okay? And of course, do not forget to leave reactions and share ang aton nga Johnny Tango Rides Again nga programa, okay? So mga kaksyon, magabalik kita, dira lang kamo. Thank you. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Well, mga ka-aksyon, nagbalik kita sa itong programa sa liwat. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. O galing sa mga tao na kamiana sa pagkakatuan nga importante may ara sang pagahimon nga importante sa mga adlaw. Magaparindahan dira kaga magaluto sang kadyos baboy langka. Pagaluto sang paborito nga pagkaon sang ilang nga tatay kay Father's Day. Oy bugtaw na kabudira mga kaksyon laing gid ya ang tao nga aga pa nagakanto dira sa merkado kay man kung temprano ka po nagkakanto, madamo kamo sang pilian. Kaya siyempre ko ang mapilian yung mga kaksyon, preska. Preska na ginabaligya, preska pa kuno, ano? Ang nagabaligya? Of course, diba kasi bago paligo, no? Preska sila. Fresh na fresh, parihas sa imo. So mga ka-aksyon, maparaihatag diri sa ato na pinakaulihing nga balita sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aton makaupod sa mga aga, Aksyon Marlon Genovea. Good morning, Aksyon Marlon. Aksyon Red, good morning. Kag happy Father's Day sa tarang-tarang nga mga Iloy. Tarang-tarang Yes, kag sa imo man Aksyon Marlon, happy Father's Day. Yes, happy Father's Day sa tarang-tarang nga mga tatay, papa, daddy. Oh, yes. Airpat. Airpad. Airpat muna tawag sa iba na airpat sa mga jologs bala no sa mga bagsik sa bangga airpat. Wala po ang wanggo. Wanggo isa pa na nan. Ay no, sorry ako na Aksyon Red mo sa linya Aksyon Mar di dapat tawgon ang Iloy Wangga, ang Iloy Wanggo kay sa linya pang ano niya, pang-amo. Wanggo kag wangga. Wangga, di sila nga pang-amo na kuno nga tinaga. Anyway, Aksyon Red dari sa may area sang downtown nagalipot ang patrol. May pila sa rin ka mga establishmento nga nagapreparar man sang ila sa rin gimmick sa siring Father's Day. Iba na Aksyon na rin nakita natin na may arasang Father's Day special, Father's Day discount. Sa sagwa sila sa ring entrance bla may nagapagkit Aksyon Red kay mati timing mano Domingo sa bunga adlaw no. Yes. Parte ang karatulan nila sa kilid sini may ara sa nagapagkit man nga dapat tumanon gid ang minimum health protocol. Yes. Okay, minano man ka celebration karon Aksyon Red ang protocol dapat kinato sa nga sundon. Hindi gyapon mabalaan ang dalagan kag ang lakat sa COVID-19 diri sa may surat sa Bacolod. Yes. Hindi pagid safe Aksyon Red ang tanan, no? Yo, Naga triple digit pa ang kalamuon sa mga kaso ng COVID-19. Dahil kung tiyempo ang paghahambalan, di timing Aksyon Red, baka siling kitang mayad-mayad ang tiyempo karon, no? Wais ang indikasyon nga mga tupa ang ulan. Panlaban Aksyon Red nga siguro
may masingkal nga init kita nga ma-esperensyahan dugay-dugay. Kaya nakita natin na son na rin medyo matinaw, no? Ang babos ang kalangitan. May arang man sang nagapurma nga galom, puti, medyo manipis. Kag kung maglantaw kayo tayo sa mga area sang napagkadakson na rin nga area, laban-laban, dugay-dugay, magpakita na ni sa haring nga adlaw. Pag amo nang hambal naton, may ara sang dako nga posibilidad nga may masingkal kag paang naman nga panahon kita nga mapatsagan. Ati, ako magpaagin man niya ang panahon niya Action Marlon, mas na may inamay na kati makasugba ang mga tatay, kag dugay-dugay, makaabrinis ang binotilya, dira, di ba? Na mo gina, no? Inabala nga, biskan ara ka lang dira sa umseran sa balay mo Action Marlon, feeling mo daw ara ka sa baybay. Sagad baybay, no? Ay, correction red. Ang iba na siya correction red sa buong temprano pa nga muna Domingo. Ang ilas na rin ginapin sa rason na kayo na plano bilang i-celebrate sa kwan sa Piray. Laban-laban, so nila ni-celebrate mo sa ulog mo. Di laban-laban, kita mo gina. 23, 24, 25 na nason na red sa Bugos nga probinsya. Siguro Bacolod City mo man eh, no? Close, no? Kag tumilian na yung pag tipon-tipon sa mga beaches kag resorts. Tungod man sang katalagam kag kahangaw agapon nga kanamuon. Do parehas. Kaso sa COVID-19. Do parehas tig election Marlon to sa nagligad to tong di ba Easter Sunday nga ginpasaraman, di ba? Temporaryo ining mga beaches da kag resort na, no, sa dira sa Punta Taytay kag sa Pahanukoy, no. Correction na San Juan. Oo, mo na sang plastada ang galing kay iban. Kundi sila magkadto sa 24 sa Biray, pantay na lang 26 naman nga pizza. Kaya until 25 lang mo. Hindi ka rin, di ba? 23, 24, 25, di pwede man yung mga subong adlaw, guro ba si pwede ni? Yan naman naman na. Nagaling ka man hindi man ka pinagusto. Kaya may araman sa Monitor. naga-monitor nga ako sa mga katapos ang otoridad. Para nga ipasiguro gina. Aragapon kinatuman. Ang minimum lang son na rin ang ginapangayo mo sa ato sa nga gobyerno. Minimum health standard, sok-sok face mask, face shield, social distancing, kag pagpahugas ang kamot pagi sa alcohol action na rin. Mo ba na, Yes. no? Kaya pati ba nagit sa kapalipat, kag nag-asupak in action na rin sa siring pagsulundan, kag napatuman sa gobyerno. Ang balita, di sa busubo man action na rin sa mga area sa barangay Mansilingan. Di Father's Day subong, siguro di subo na siya kabataan niya, kay may ara sang gin puno, kagabi action na rin, 50 anyos, atara sa may area sa barangay Mansilingan, may mga alas 8:30 ang tanak kagabi, sa Porok, Mabinuligon, barangay Mansilingan, Anel, hindi ko lang maano, sorry kung saktong pronunciation ko, Licano, D-W-L-I-C-A-N-O, silent, D-W, Coronel. Anel Licano, no? Widow sa Santa Fe, taga barangay Stefania niyo. Ang suspect alias Burnok, obtanay sila Inomaxon Red, may kilalisan sa ulihi ining suspect nagkuha sa patalom, may dalang patalom, pinuno ining biktima iko sa siring dughan. Wajid makaluwas ining victim. Di subo-subo man action red kumiyara sa sang kataan kabati Father's Day para man subong. Simple lang orason na rin kapag pag-alalisay sila sa dinga, kinubdanay pag-inom. Sa area naman sang Victorias, may ara sang gin-tiro, patay naman iho. Pinapatihan action red nga ti angot naman sa illegal nga droga. O ining biktima nga nagasakay sa tricycle, kagin tiro ang biktima si Eric Tito Yato. 38 anyos, taga barangay 21,
Barangay 21, sunod sa Victorias. Ini sa aksyon na ari grabe ang wangal din ang IPM mo. Kapanguha na basura, Action Marlon. Ay, good you IPM. Pero dito sa area sa barangay Tawag Kato ito. Kapo ito reklamo. Dahil ito ba ko di IPM mo? Pero sa barangay Tawag daw damo ito reklamo. Wala ito ka ito IPM. Ako na lang sorry ako yung kapto ito ah. Masiguro pagkanto nila gurong katulog Action Marlon, wala man. Yeah. May garbage truck man to ang kuan ang barangay Tangob. Hindi ka special production na red ang ila sa ring dump truck. Muna nga ako hindi makuha ang sulod sa pinsar sang mga residents sa barangay Tangob. IPM na yun. Siling action bar. Oh, lato-blaw ay di makolekta ang basura sa barangay Tangob po. Siling ko itawagan ng IPM. Problema sa IPM subong way sila kapatukaran ng lamada. Mabalaan ko ara sila. Sila sa una may lamada na no? Sa una kwan pag hindi na palang daw jingle lang madunot kag hindi madunot aton nga obligasyon. Pagsunod mo gid bala sa pagsunod nila usually mo gid nagatukar nga music eh. Ano? Subong do wala na no? Why na? Basi kon wala bateri ang trompa? Basig. Wala may ito lambada. Lambada. Ay, ang manog basura, nga wala pa makapagawa sa ilang sa nga basura, pagpati lambada, gawa sa dayon. Gawa sa dayon, kag plastar basura sa gawa. Ay, bala niyan among ngaran ng IPM nga truck, dump traction na red. Kaya mati subong daw, why nagbalayon, hipos na ang dump truck magasulod sa mga barangay. Kapamatian ang sunred ang taga-IPM dara sa area sang barangay Tangob ang ila sa ring kwan, ila sa ring compound no? Sa area sang Purok roadside sa barangay Tangob. Dira dampi sa may Bangga sa Larda straight kita no? Ang kolektahon? Oo. Amo to. Karong makato ng IPM. Yes. Ano lang sun red gabaning report sang patrol tao kay ang sunod sang pagkulod subong magapantay kita sa selebrasyon sa ring Father's Day. Yes. Ang ka-action ng gikan sa patrol with action Nixon Tahom, action Marlon Hirawaya. Una sa balitaw na sa action sa pagkulod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea sa pinakauli diri nga balita sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So again, sa liwat sa tarang mga tatay, Happy Father's Day! Kung kamo dira mga ka-aksyon na magalagaw sa aton dira nga mga beach resorts sa liwat, nagapaandam ang aton nga mayor, Evilio Bing Lunardia. Kaya di kita magkalipat sa aton dira nga minimum health protocols, di ba? Parehas na lang sa pagsuksok dira sa aton nga face mask, face shield, di ba? Physical distancing, kag pagpanghugas dira sa aton nga kamot, pwede ina sabon pero dapat hindi magdubo sa 20 segundos basta nalipat ka mo ha. Or hindi ka ibang kaaksyon na pagbutang kamo dira sang alkohol sa inyong nga kamot kay mantikong kaisa di kita malipat abutan ta malipat kita nga ang aton gali nga kamot ang nagpangkuot nagpangkuot dira sang isa ka butang kagin uyatan man isang isa ka tawo nga wala mo nahibalaan kung diin siya nagkadto kung ano man ang iyagin kuot, di ba? So lain gid mga kaaksyon nga kita ang nagahalong kumpara sa tawo nga wala nagahalong. Kay mati ari mga kaaksyon sa pinakaulihi diri nga datos June 19, 2021 which is yesterday Sabado ha. Ang syudad sang Bacolod ang naka-record na naman nga 109
nga bag-o nga kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod. So, pero ari ha, 66 naman ang new recoveries. Kag wala isang may napataya. So, sa 191 mga ka-aksyon nga bag-o nga nagpositibo sa COVID-19, 190 dire ang local transmission. So, buot silingon, diri-diri lang nga nagalagaw o nagalatnanay ang mga tao diri sa Bacolod. Kag isa diri ang LSI or locally stranded individual. So, gani mga ka-aksyon sa liwat, hindi kita magkalipat nga sundon ang ginapatuman diri sang aton mga opisyales diri sa Bacolod. Kaya basi bala maminsar ka mo dira nga baw do wala man ni siya, do wala man to, di ba? Wala man siya gali maano, di ba? Pero hindi ta na paghulton pa mga ka-aksyon nga isa sa miyembro sang aton nga pamilya dira ang magkritikal sa COVID-19. Dapat mga ka-aksyon sugdan taya ang pagbago sa aton kaugalingon, di ba? Kung wala sila yung nagasunod ining sa health or minimum health protocols mga ka-aksyon, hindi ta pagiparihas ang aton kaugalingon sa ila nga wala nagasunod, di ba? So dapat sundon tagidya. Kapoy na mga opisyalis mo. So dapat kita hindi na kita magpinadungol panad. Amo na matyaga ko doon nagwali kita sa isa bilang ama, di ba? Sa mga ka-aksyon sa liwat, ginatamyo ko lang sa isa kamayong aga and Happy Father's Day. Si Sir Nelson Cedilio. Happy Father's Day dira sa imo. Kumpare ko niya. Sir Nelson Cedilio and of course Richard Segovia nga nagapamati man sa atong programa sa mga aga. Happy Father's Day man sa kay Junti and of course sa kay Sir Nonoy Amago and Sir Butch Suligin. So anyway, mga ka-aksyon para balikan ang atong programa, ariya, mag-tambio lang kita sa liwat sa mga nagkomento diri kay medyo madugay-dugay ang update sa atong Facebook diri, Facebook Live. Anyway, pagkatinguan naton nga matamyaw tanan, Russell Gomez, isa na kamayong aga sa imo Eddie Laos, good morning, action rad ka pamatik kami diri Nana Isabeth diri sa Victorias. Also good morning man sa kay Milko Belo, happy Father's Day sa tanan nga mga tatay kag amay, greet ko na gali Helio Vargas family dira sa Isabela, action red. Happy Father's Day sa imo. Okay, madamo ka salamat sa liwat. Milko Belo. Rodeline Alvarez Bayabado, good morning. Jocelyn Kalamaan, good morning, Action Red. Happy Father's Day sa tanan nga mga tatay. Vanessa Mayo, watching while we're on boat. Wow, grabe Sana all sa kay sa Baruto, di ba? Ganagiting Baruto nila, pinasahi na di ba? Kag, well, enjoy Madam Vanessa Mayo sa Mississippi River, Action Red. Wow. Diri sa aton niya, kuan, di ba? Indikit amo na kanami, di ba, mga river. Well, sa Ilaya, kumbaga pa, dumi mga pika-pika, tapos sa mga Baruto, pinasahi, di ba? So anyway, good morning sa liwat, Vanessa Mayo. Kag Jasmine Roldan Ravelo, good morning. Kag Sean Rex Damasco, good morning, watching from Palawan. Wow, thank you so much, Sean. Joey Aheno Torbon Esteva, good morning, watching from Pughanan, Lambunao. Happy Father's Day to all the father or to all fathers. Thank you so much, Joey Aheno Torbon Esteva. Kag Jasmine Roldan Ravelo, good morning dira sa inyo. So anyway, mga ka-aksyon, since today is June 20, 2021, at isa man sa atong pag-istoryahan subong sa aton nga history, mga ka-aksyon, Arya, June 20, pero ini siya tuig 1899. 1899 mga ka-aksyon. So ini siya tiyempo sang kumbaga pa manugsulod na ang mga Amerikano diri sa Pilipinas. Actually gani mga ka-aksyon nakasulod na, di ba?
Ang Japanese steamship na Nunobiki Maru ang naghalin sa Nagasaki para magkanto sa Pilipinas, karga ang mga gamit sa giyera sang mga revolusyonaryo nga mga Pilipino. Ibanti mga kaksyon, again, kung ma-remember nyo, ining mga revolusyonaryo nga mga Pilipino nga ginpangunahan ni Presidente Emilio Aguinaldo mga kaksyon ang ginayo sang mga opisyales sa Espanya nga hindi lang nila pagpangayuon ang independence sa ila, di ba? Kay tanan ihatag nila sa revolusyonaryo. Ang mga kadutaan kay manti ining mga Espanyol maghahalin diri sa Pilipinas magabalik dito sa ilang pungsod. So muna ha, tagaan sila kwarta, ihatag sila nga duta, tagaan sila sa posisyon. Basta hindi lang pagpangayoon ang independence. So muna mga kaksyon, di ba? Isa sa mga kasugtanan dira ginhaboy dito si General Emilio Aguinaldo mga kaksyon dito iya sa Hong Kong. Isa ina sa mga kasugtanan. Kag syempre mga kaksyon, siya ang gintagaan sang kwarta. During that time mga kaaksyon sa negotiation, isa man sa ginhutik sa kay General Emilio Aguinaldo, ya kung batuno niya ang kwarta, magamit niya ini kag mabakal niya sa mga armas. Kung tani ini kontra iya sa mga Espanyol ay kaso man nga hindi matabo, ano? Kag syempre pagagamiton sa mga revolusyonaryo nga mga Pilipino batok sa mga Amerikano. Galing iti mga kaksyon, wala natabo. Daw, kumbaga pa, nagtupa ini sa ginatawag naton nga inintuanay nan. Pero ari mga kaksyon sa tong bulan sang Hunyo tuig 1899, karga sa Nunobiki Maru ang mga armas nga magamit sa giyera sa mga revolusyonaryo nga mga Pilipino. Ari 10,000 ka mga rifles, 6 million rounds ng ammunition, kag iban pa nga gamit sa giyera nga ginbakal ni Mariano Ponce. Si Ponce ang ginbuligan sa isa man ka Chino nga revolusyonaryo na si Dr. Sun Yat-sen sa iya nga misyon sa Japan. Nakakuha ini siya sang suporta halin sa mga militar sa mga Hapon kag iban pa nga mga politiko nga sumunod sa kasugtanan nga magbakal sang mga gamit sa giyera sadtong 1899 mga kaksyon. Di way labot sa nga ginatawag naton nga paghatag sa ila kuno sa manubo nga presyo sa nga mga armas o mga kagamitan nga magamit sa giyera o digmaan. Upod man diri sa kasugtanan mga kaksyon, ang mga retired nga mga opisyales sang Japan ang magakanto sa Pilipinas para mangin advisor sa mga Pilipino nga soldado kontra sa mga Amerikano. Ang mga opisyales ngani ang nagserbisyo sa pwersa sa mga Pilipino. So muli ko na mga kaksyon ang ginhalinan man kuno kung nga ang pungsod Japan ang ginkontra ang pungsod Estados Unidos 1899, di ba? Pero ari mga kaksyon napaslawan kay ang Nunobiki Maru nga Japanese steamship nga karga ang mga armas nga ginbakal ang nalunod tungod sang bagyo. So kay gito napuslan mga kaaksyon ato mga armas to kag mga bala to kag ano pa to nga mga kagamitan to, di ba? Wala gid napuslan. Umaga pa nagbayad sang kwarta ining si General Emilio Aguinaldo para sa mga armas nga ini paagi sa kay Mariano Ponce. Daw kumbaga pa daw ginhuyop lang sang hangin. Wala na tong mga armas sa ginorder niya. At isa pa gid sa mga nagwa nga chismis ang una mga kaksyon nga ang mga armas kuno nga ginpadala ginkarga sa Nunobiki Maru ang hindi man kuro mga original
butang naton kuno 40% dito ang mga peke man. Grabe. Sa unang gali mga kaksyoner man sa mga peke or mga paltek ang mga pusil, no? Agin butang to kuno 60% ya kumbaga pa do mga genuine gito ya mga origin. Pero tunga kuno to ya or sa idalom may mga paltek kuno nga mga pusil. Or base bala masiling manaton mga kaksyon, isa man sa mga rason ko nga ginapalugdang niya ining Japanese steamship, no? So, since mga kaksyon, napaslawan, nagpadala ko nuliwat sa ikadua for the second time ang mga Hapon sang armas kag iban pa nga mga kinanglanon sa gyera. Apang ini siya mga kaaksyon ang ginlambatan sang pwersa sang mga Amerikano ang second nga delivery sa mga Hapon. Ining rason mga kaaksyon kung nga wala gid yan nakaangkon sang armas ining mga revolusyonaryo nga mga Pilipino. Kalunuoy lang, di ba? Kumbaga pag gina-expect mo nga manginham, nga mangin spam. Tapos sa uli, nag-abuti mga kaksyon, sardinas, di ba? Pero miskan pa paano mga kaksyon, wala yan na-give up ining aton nga mga revolusyonaryo nga mga Pilipino batok sa mga Amerikano. Galing sa ulihi, di ba? Negotiation sa tiyempo sang away Pilipino-Amerikano mga kaaksyon, gamay lang gid ang nabulig sa mga Hapon sa mga Pilipino. Kumbaga pa kuno ya, moral support lang gid ang nabulig sa mga Hapon sa mga Pilipino. Inabalang daw encourage nga kaya nyo na kamo pa, di ba? Wala yan, kumbaga pa inspirational, di ba? Amo na kuno nabulig sa mga Hapon kuno sa una. Kumbaga pa sila ang naging advisor, tapos ginabaydan sila, may mga sweldo sila, di ba? Mga retired din nga mga opisyalis sa mga Hapon or mga militar, ano? So, muna, daw moral support, ano? Kasakit man. Nag-abot ang mga Hapon sa Pilipinas, pero ulihin na ang tanan, kag wala sang may ginpadala nga mga gamit sa gyera para sa mga revolusyonaryo, kag wala man ginsuportahan sang gobyerno sa mga Hapon, ang gobyerno ni Emilio Aguinaldo. Wow. Dapat ano yung mga kaaksyon, ano? Kasi naghatag to siyang kwarta. Kag siyempre man mga kaaksyon, yan ang mga retired nila ng mga opisyalis militar nagkanto man rin sa Pilipinas. Galing iting ulihin naman ang tanan, di ba? May ara sa kasugtanan, tani man lang sa pagsugod sa gobyerno ni Emilio Aguinaldo. Isa or ang una tani nga nag-recognize ini sa gobyerno ni Aguinaldo, tani ang pungso Japan, di ba? Or galing iti sinaya nga panahon mga kaaksyon, daw nangin invisible sila, di ba? Kag amo to nagwa sa aton nga history nga wala sang bisan sino man nga nasyon ang nagkilala sang gobyerno ni Emilio Aguinaldo. Sakit lang da mga kaaksyon. Nagpadala ka sang kwarta, apang wala moral support, no? So anyway, mga kaaksyon na po ng aton nga history. June 20, 1899, ang Japanese steamship na Nonobiki Maru ang naghalin sa Nagasaki para magkanto sa Pilipinas sa karga ang mga gamit sa gyera sa mga revolusyonaryo ng mga Pilipino. Apang ini siya ang nalunod tungod sang bagyo. Sa mga kaaksyon, yari na ang aton mga jokes sa Subo nga aga. Desmond has his barrel in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Isa kaadlaw nagkanto si Inday sa presinto para i-surrender ang iya kaugalingon. Dito naka-duty si Johnny Tango nga pulis. Waiting at the door
Sir, masurrender na ako sa imo. Ako galay si Inday. Masurrender na ako, sir. Good morning, ma'am. Ako naman si Johnny. Pero nga, masurrender ka? May ara ka bala sang sala nga nahimo, ma'am Inday? Wala man, Sir Johnny. Wala ka man gali isa nga sala, ma'am Inday? Di nga masurrender kay imo ya. Ano ka? Ano abi kay? May sakit ako sa kurason, Sir Johnny. Kay lala nagit subong nga akon ginabatsyag. Inadlaw na lang ang akon nga itinerderi sa kalibutan, Sir Johnny. Sus, masakit ng imo ya? Diri kaya makadto sa amon presento? Dapat dito kaya sa ospital yung Ma'am Inday? Nabatian ko abi sa drama sa Action Radio, Sir Johnny. Nagsinggit ang pulis sa sospek. Kung gusto mo para mabuhi sa malawig, mag-surrender ka na. Di mo na subong ang ginihimo ko, Sir Johnny. Nag-surrender ako sa imo para maglaba ang akon kabuhi. Bye! Isa ka adlaw nagkanto si Johnny sa balay sa iya nga lolo, LeBron James. At may mga dugo ang iya nga bayo. Johnny, kakadamo siyang dugo sa imo nga bayo. Nagkanto ko sa bangga. May nakita ko nga isa ka sexy nga babayi. Perti ka puti isang paa mo. Sexy, blonde, kagkagwapa. Wala ako makapugong. Nagpanihol ako. Kabalon ako sa natabo sa imo, Johnny. Pagpanihol mo, ara ang nobyo ay. Ginbogbog ka. Hindi lo Wala man tong nobyo ka babayi. Sino nagsakit sa imo? Ang babayi? Ano may mga karos ba nag-imo kaguya, ha? Pagpanihol ko lo, nakita gin ako sang akon nga asawa nga si Inday. Susa, batay husband kagali. Thank you so much sa inyong mga jokes, mga kaksyon. Kaya syempre, Happy Father's Day sa liwat sa inyo tanan. Good morning sa kay Joy Ann Ogdamin. Happy Father's Day sa inyo tanan. Sa kay Tatay Renato Pastera. Ellie, yun. Michael June Season. Good morning din sa inyo. And likewise, good morning sa kay May Mendilabar. Happy Father's Day da. Kaya syempre, din sa inyo tanan. Robert Roma, good morning. Kaya sa mga hindi ko na mag-greet dire pahabol ang Happy Father's Day dra Sir Red sa City of Smiles kag sa akon family dra sa Barangay Kabakungan na Castiliana, Negros, Bacolod, Negros Occidental kag Dumaguete to Bicol sa mga sista. Okay, brother, family, tatay Romeo Gilang. Okay, Happy Father's Day sa imo dra in heaven, keep safe. From Grace Foss. John Vicente, good morning. Mary Ann Sormenda Arteda. Sa mga kaksyo, madamo kasalamat sa inyong pagpamati. Ini sa liwat si Action Red Salgado sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo